Kanami isang kiay-kiay ni kagawad mga kabarangay lantawan nyo bala. Mayong adlaw mga kabarangay, welcome sa aton dito sang Bineo o kon Barangay Newly Elected Official Basic Orientation Seminar. Kung sa diin mga kabarangay ang aton nga activity ginsugdan naton subong sang Zumba o kon kiay-kiay. Diri mga kabarangay, nakita naton nga nag-enjoy gid liwat ang mga barangay official kag nakita naton kung sino naman sa ila ang sagad naman magkiay-kiay kag mag-saot-saot sang ginagmay para sa aton nga Zumba. Pabalas anay ginagmay kag relax para sa aton malawig-lawig naman nga seminar kag orientation subong nga adlaw. Gani mga kabarangay, update nyo ako sa dito sang aton nga Bineo. Welcome sa Sergio Vlogs mga kaabyan. Una naton nga topiko subong adlaw mga kabarangay ang natawag naton nga PPE for barangay o kon proposed plan in activity sa aton nga barangay. Diri ginistoryahan namon kag amon nahibaluan ang mga plano kag mga activity nga dapat naton ipatigayon sa aton nga barangay every time kag natawag naton may kapistahan. Diri mga kabarangay, nag-take note kita kag mas mayo kinya nga magsulat kag hindi naton malipatan kung ano ang mga topiko kag mga ideya ihibalo nga aton natun-an sa ini nga seminar mga kabarangay. Seryoso gid sa akon na mga kabarangay kay hindi man basta-basta ang seminar naton. Malikinangnan nga may ara kita ma-report kag may matun-an sa aton nga seminar kung inisa kita magabalik sa aton barangay kag kinanglanon naton nga ma-implement kag mapatigayon mapatuman ang aton nga mga natun-an sa aton nga seminar mga kabarangay. Kag ari mga kabarangay nagpusing-pusing anay kita kagagmay samtang naga-break subong nga kaygunan. Kag diri mga kabarangay makita naton ang aton kaupod nga mga barangay official nga seryoso man kag nagapamati gid sila sa aton nga orientation o kon seminar. Kanamian gid ako sa gatong naton nga Bineo kay madamo gid kita sang matun-an. Kag ari ningkuan naton sang video ang mga giveaways kag handumanan naton sa aton nga Bineo. Nga gitagaan kita sang mugs kag madamo pa nga mga giveaway ang aton nabaton sa ining seminar. Kag ang ikaduha naton mga kaabyan nga topiko amo ang ginatawag naton nga public ethics and accountability. Kung sa diin, dili naton aman naton ang mga maayo nga pangpamatasan kag mga ethical kag natawag naton mga salabton naton kag aton man nga responsibilidad sa aton nga pangbarangay. So diri mga kabarangay ginpahat-pahat nila kung ano gibala ang matutuod naton nga mga obligasyon kag responsibilidad sa aton nga constituents o kon mga kabarangay. Kag sa ini nga kahigayunan mga kabarangay aton man nga ginpamatian ang mensahe sa aton pinilangga nga mayor Jose Nadi Arceo. Ako sa diin nag-encourage siya sa aton nga mga bupod nga mga barangay official sa paghatag sang epektibo kag maayo nga serbisyo. Gani sa imo mayor, madamo gid nga salamat sa imo nga suporta sa bug-os namon nga mga hilikoton sa barangay upod na si Vice Mayor Grace Arceo para sa inyo bug-os nga pagsuporta sa aton nga Bineo. Ini nga kaygunan mga kabarangay, kita naman nag-pictorial upod sa mga lain-lain ng mga DILG officers sa Negros Occidental. Kani sa liwat mga mem kag sir, madamo gid nga salamat sa inyo pagpatigayon sa Bineo. Gani mga kabarangay,
Sa madason naman kita ay kitaliwat para sa balayon naman nga mga activity sa pang barangay. Sa inyo tanan mga kabarangay, halong gid kamo, salamat kag mayong adlaw sa inyo tanan. I know gold is not